Mun nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga di kalitag nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. The best songs on the radio, Spirit FM. Hey, yeah. Mga katambay, it's your DJ, DJ Bay. Woohoo! Welcome sa tambayan ng good vibes at inspiration. Tambayan ng ibayan sa 88.1 Spirit FM Rojas. Linggo na naman, halina't makinig sa kwento ng buhay, pag-ibig at awit, tawanan, hugot, minsan may kilig. Hatid ni DJ Bay, tunay na good vibes. May musika, aral at saya, bawat salita, puno ng pag-asa. Kasama si Lord sa ating programa, 88.1 Spirit FM Rojas talaga. Tambayan ng bayan with DJ Bay, pangmasa pang Diyos, hatid ay saya today. Spirit FM Rojas, your Sunday home of faith. Tambayan ng bayan, feel the grace. Tambayan bayan, yeah, yeah. Kasama si Lord, tayo'y masaya. Music, kwentuhan, inspirasyon. DJ Bay sa linggong edisyon. Yo, katambay, halika na sa hapon ng linggo. Makisaya, mga kwento ng buhay, inspirasyon, pag-ibig, pag-aasa at dasal ng totoo. Kahit anong pinagdadaanan mo, laging may Diyos na kasama mo. DJ Bay ang iyong kakampi, good vibes at faith sa bawat awitan. Tambayan ng bayan with DJ Bay, para sa Diyos, para sa tao everyday. 88.1 Spirit FM Rojas City, hatid inspirasyon, saya at biyaya. Tambayan ng bayan with DJ Bay, para sa Diyos, para sa tao everyday. 88.1 Spirit FM Rojas City, hatid inspirasyon, saya at biyaya. Tambayan ng bayan with DJ, Tambayan ng bayan with DJ Bay, para sa Diyos, para sa tao everyday. Tambayan ng bayan with DJ Bay, para sa Diyos, para sa tao everyday. 88.1 Spirit FM Rojas City, hatid inspirasyon, saya at biyaya. DJ Voice. Pilipinas, maayong hapon.
oras sa Pilipinas, 3 minutos na ang nakaligid sang alas 2 sang hapon. Kaabyanan, welcome sa atong programa ang Tambayan ng Bayan. Yan ang araw ng saya, nananapik sa musika. Hayaan nating dalhin tayo. Ito ang ating sandali, mula sa radyong katabi, mga awitin ng ating buhay. Ang sarap kasama sa bahay, sa eskwela, sa opisina. The best, itong kabarkada, Spirit FM. Pari. Oh, dito sa Spirit FM, sama-sama together, always and forever. Isagid ka mainit nga Domingo sa aton mga kaalagad, ka-best friend kag mga katambay. Welcome sa atong programa sa subong nga hapon, kag ang adlaw naton subong February 15, 2026. Sa pangalas ng aton nga station broadcast team nga ginapangunan sang aton halangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bindico Diri. Sa aton nga station manager, Reverend Father Mark Granflor. Sa aton nga technical director, Kalagad Mingming Huego, kag technical side, let's have Kalagad Benny Dalida, kag Albert Pastrana. Minsan may kilig, hatid ni DJ. Ini naman ang inyong manging kaalagad sa subong nga hapon, mga ka-best friend. This is DJ Bay, John Ray de los Santos, para sa programa Tambayan ng Bayan. Spirit FM Rojas talaga. Tambayan ng bayan. Nagapangayo kita sang katahuran, kanagapaabot sang aton nga pagpanamyaw sa aton nga mga tagpalamati sa 16 ka mga kabanwahanan sakop sang ini nga probinsya sang Capiz. Kamusta ang tiyempo sa segundo distrito sa primero distrito sang aton nga probinsya? Diri sa syudad sang Rojas nga may araman kabug-usan nga 47 ka mga kabaranggayan na eksperyensyahan man naton diri sa subong ang mainit nga panahon diri sa syudad sang Rojas. At manginaabi-abi ang mga pinalangga ta nga mga kauturan, kaalagad nga nakatutok sa aton Facebook Live. Oy, thank you so much sa aton nga mga Facebook Live viewers nga nakatutok dira sa aton nga estasyon, ang 88.1 Spirit FM Rojas. O pag-off lang gani kita nag-live sa aton, no? Damo na ang nagatutok sa aton nga Facebook Live. Sa liwat, madamo gid nga salamat. Subong man, we're also live sa Pamati Archdiocese of Capiz Facebook page. Kag, mahimo nyo man kami masundan, pinaagi sa aton nga YouTube account nga Spirit FM Rojas. So don't forget to hit like and share mga kaabyanan ang aton nga Facebook Live sa subong, no? Please share ang aton nga Facebook Live. Agus malabutan kita sa aton nga mga kauturan bisan din man nayon sa sining kalibutan. So gani tambay lang kamo diri kay
lingaw-lingawon talang niya ang aton nga hapon, no, diri sa aton nga palatuntunan. Tapos simba, kainas ang aga, nagpanyaga, no? Tapos sa subong naman nga hapon, ang daily habit is ang tambayan ng bayan. Linggo na naman. Ano bala sinang inyo nga ginpanyaga sa subong nga hapon? Mga kaabyanan, mga kauturan? Tawanan. Naara na bala sa inyo ang ano ni siya? Ang inyo panyaga nga laswan? O kung ang panyaga nyo karne sa subong nga hapon? Bawat sa Ang kay alagad kursi nga bagis, no, nga gin iya nga gin sigang, no, napanos lang. Kay wa isa nakadtuan kagabi, maluoy ka. Tambayan ng bayan. Para sa komprensibo nga balita kag dekalidad nga mga programa palihog, like, follow sang aton nga Facebook page. No, update kita sa subong sa aton nga Facebook page mga langga. We are now 7,000 likes, no? Kag sa aton nga mga followers mga langga. Oh, madasig ha. We are now in 19,897. Ayun. Thank you so much gid sa inyo nga pag-follow sa aton ginagmay nga programa diri sa aton nga estasyon, ang 88.1 Spirit FM Rojas. Welcome sa tambayan ng good vibes sa inspirasyon. Ano pa mahaw tada, mga kaalagad, mga ka-best friends sa subong nga hapon? Fam Rojas! Abe, share nyo ang aton nga Facebook Live sa subong nga hapon mga ka-best friend. Para basta nagapamahaw ka mo dira o kung naga-muni-muni ka mo dira, pwede nyo gina kami diri nga pag-off dine. Linggo O kung nagakatulog ka dira, pwede gid. Ni mo kami pag-off dine diri sa aton nga programa. ay pag-ibig at awit tawanan. Kung may ara ikaw nga live comments nga gusto mo i-komentar diri sa ato nga programa, kung may ibaga shoutout ikaw dira, pwede ged, no? Diri sa aton nga programa. So kung may mga ara ka mo dira i-shoutout sa subong nga hapon, iputan nyo lang dira sa aton nga comment section. 88.1 Spirit FM. Sino ang aton nga bisita sa subong nga hapon mga kaabiyanan? Ang mga interesante nga mga inspiring vloggers diri sa probinsya sang Capiz, no? Nagadamo ni sila kay sungod nakikita naton nga napaka-inspiring, no, sang mga matutom nga mga vloggers diri sa probinsya sang Capiz. At the same time, syempre, gina-acknowledge na gid ang ilang presensya sa social media. Nagahatag sang lingaw sa aton pang-adlaw-adlaw man nga pagpangabuhi. 88.1 Spirit FM Rojas! Mag-amay nga manog talaba, no? Nga ang ila nga opisyo amuni, no, ang talabahan. Init man kag ulan ginabaton para lang may madala sa ilang lamesa, no? Pag-abot sa aga o kun gabi, cellphone ang ilang kaupod kay bangod. Vlogger pagid ini sila nga handom nga wala nila ginatunod, no? Sa dagat man o kung sa online sila gid all the time. So aton magkaupod pa rin ko gani ni sila, no? Si Tatay Jose de los Santos Jr. kag si Sir Carl Lester de los Santos, no? Kasudo katag-asan sa ila kag katag-asan sang ilong, di ba ako nga de los Santos nag-ilog sine. So ato lagat-lagat to, no? Ang ato nga tiyempo ang sa aton nga vloggers, no, nga taga Ivisa, no? Si Sir Carl Lester de los Santos kag si Sir Jose de los Santos Jr., no? Aton karon lagat-lagat ho ng ilang nga tiyempo live mismo diri sa aton nga programa. DJ Bay sa linggong edisyon. Kag maka-upload man naton sa aton nga palatuntunan ang isa ka vlogger nga halin pa sa Banwa sang Maayon, no? Bilang isa ka estudyante, kag bilang isa ka vlogger, paano yan na baki-baki, no, mga kaalagad, mga katambay, ang iya nga tiyempo, oras, no, sa
pag-vlog, no? Aton ni nasa karon nga tagaan sang pagtamod diri sa aton nga programa. FM Rojas City, hatid inspirasyon, saya at biyaya, tambayan ng Hello sa kay Ma'am Pinky Ann. Mayong hapon sa imo, ma'am. Hello sa kay Ma'am Divine Bello. Shout out from Panay. Mayong hapon, Ma'am Divine. Kag kay Ma'am Rona de la Cruz Villanueva. Shout out watching from Mianay Sigma. Hello sa inyo dira tanan. Dito na pagpatugayon pa nato sa aton nga pagbalik mga kaalagad. Magabuya lang kita sang aton ginagmay nga mga paalinton sa inyo tanan-tanan. Kag sa aton pagbalik makaupod na naton si Sir Carl Lester de los Santos kag si Sir Jose de los Santos Jr. sa aton nga palatuntunan. Oras sa Spirit FM Rojas sa Tambayan ng Bayan, 13 minutos na ang nakaligad sa alas 2 sang hapon. Magabalik kami. Stay tuned mga kaalagad. Hey, mga katambay, it's your DJ, DJ Bay. Woohoo! Welcome sa tambayan ng good vibes at inspiration. Tambayan ng ibayan sa 88.1 Spirit FM Rojas. Linggo na naman, halina't makinig sa kwento ng buhay, pag-ibig at awit, tawanan, hugot, minsan may kilig, hatid ni DJ Bay, tunay na good vibes. May musika, aral at saya. Bawat salita, puno ng pag-asa. Kasama si Lord sa ating programa. 88.1 Spirit FM Rojas talaga. Tambayan ng bayan with DJ Bay, pangmasa pang Diyos, hatid ay saya today. Spirit FM Rojas, your Sunday home of faith. Tambayan ng bayan, feel the grace. Tambayan bayan, yeah. Kasama si Lord, tayo'y masaya. Music, kwentuhan, inspirasyon. DJ Bay sa linggong edisyon. Yo, katambay, halika na sa hapon ng linggo. Makisaya, mga kwento ng buhay, inspirasyon, pag-ibig, pag-aasa at dasal ng totoo. Kahit anong pinagdadaanan mo, laging may Diyos na kasama mo. DJ Bay ang iyong kakampi, good vibes at faith sa bawat awitan. Tambayan ng bayan with DJ Bay, para sa Diyos, para sa tao everyday. 88.1 Spirit FM Rojas City, hatid inspirasyon, saya at biyaya. Tambayan ng bayan with DJ Bay, para sa Diyos, para sa tao everyday. 88.1 Spirit FM Rojas City, hatid inspirasyon, saya at biyaya. Tambayan ng bayan with DJ, Tambayan ng bayan with DJ Bay, para sa Diyos, para sa tao everyday. Tambayan ng bayan with DJ Bay, para sa Diyos, para sa tao everyday. 88.1 Spirit FM Rojas City, hatid inspirasyon, saya at biyaya. DJ Voice.
Oras sa Pilipinas, Philippine Standard Time. 18 minutos nang nakaligad sang alas 2 sang hapon. Mga kaalagad, mga ka-best friend, welcome sa liwat sa atong programa, Ang Tambayan ng Bayan. It's your DJ! So sa subong nga hapon, mga ka-best friend, makaupod na nato ng aton nga dinapit nga bisita. So nagapasalamat gid kita sa aton duha ka mga bisita sa subong nga hapon kay ayari gid sila no magaupod sa aton nga pagpangalagad no. Ang yari diri subong sa aton si Sir Carl De Los Santos kag si Sir Jose De Los Santos Jr. no. Sir, siguro bago kita magumpisa sa aton nga pag-istoryahanay sa subong nga hapon, magpanamyaw anay guro kita no sa aton nga mga viewers diri sa aton programa. So sino pwede makauna? Sige, si Tatay Anay. Si Tatay Jose. Maayong hapon sa tanan. Una-una na, pasalamat kita sa Diyos nga nakaabot man kita sa safety diri sa Kaiser pag-invite sa aton. Sa tanan nga viewers kag followers nga estasyon, pati man sa amon, nagapasalamat kami sa inyo. Na-invite man kami ni Sir diri sa iya nga station para ano to, tawag nito. Ma-share. Ma-share namon ang amon nga na-experience sa amon nga pagpangabuhi sa adlaw-adlaw sa Talaba. Yes. So ato na karon nga pag lagat-lagaton pagid ang for sure mas damo gid nga experience si Tatay Jose no sa iya kabuhi, especially sa pag ubra niya no sa sanghaan tay o kung sa inyo man nga talabahan no digto ya sa Ivisan. Ato na karon nga istoryahan. Salamat kitay. Kag sa imo naman niya Sir Carl sa imo nga panamyaw. Mayong hapon sa tanan nga mga viewers man natin dira sa live ta subong diri sa 88.1 Spirit FM Roas. Thank you gid sir sa pag-invite sa amon diri sa inyo programa. Kag gusto ko lang pasalamatan ng amon nga mga solid followers nga wala gid gauntat nga suporta sa amon sang buo. Kag gusto ko man pasalamatan ang mga pamilya namon gali nga pamilya De Los Santos, pamilya Alimen dira sa Parian Sigma, kag sa akon man nga bilog nga pamilya, kag sa bilog ko man nga mga followers namon sang tatay ko da sa Capiz Oyster Farmer. Thank you man sa inyo nga pagsuporta sa amon nga wala sawa. Kag sa akon nga partner nga permi man ga suporta sa amon. So muna lang sir, mayong hapon sa tanan. Yes. Kag of course, nga kung gali sining upod no, na ano lang kami siniya magparintihanay. Kay isa lang ang amon apelyido. De Los Santos lang, pero si Tatay Jose, din kagidya tayo nagdako tayo sa Evisa na mismo. Ako dati anak ko sa Pontevedra. Taga Capiz. Pontevedra. Hindi, dito Ano lang siya? katrabaho ang tatay ko sa dito. Okay. Tapos ang 1972, nag-uli na kami sa Kudyan, sa lugar kaya sa tatay ko. Oo. Bali, ang pamilya nyo gidya, taga Ivisan. Oo, taga Kudyan, Ivisan. Oo. So, diri hasta nga siguro soltero ka na. Hasta nga manog ga-senior ka na, tay, diri ka na pangabuhi sa Kudyan. Ivisan, I see. Kag sa aton man niya si Sir Carl, pila na gani si Sir Carl? 24 sir, maga 25 ko gali subong March. Lapit na lang. That's Advance happy birthday. Thank you. Sir Carl. Sa mga katambay natin dira kung may ara ka mo nga luyaga nga pamangkuton kay Sir Carl kag kay Sir Jose, pwede gada ibutan dira sa aton nga comment section. Kag pagabasahon naton sa dili lamang madugay. Sir Carl, no, syempre siguro ikaw unahon ko nga interviewhon, no. Okay. San o ka mo nag-umpisa ni Tatay Jose nga nagsugod sa pag-vlog, Sir Carl? Bali, nag-start kami gali, sir, pag-vlog sang ni Papa. Bali, ang una-una kita bigyan sa to ning Dodinas, kalangan yan. Sa akon mga upod mga bata, ning summers to, nang saka sa Star Apple, pangwa Star Apple mo na abalaw. Tapos do ambal ko dason sa to nga naga-TikTok mo na gina-upload ko sa video sa akon nga Facebook, pero may akong TikTok do okay man siya, do may galantaw man bala. Dason gagawa lang kami sing idea man sa mga iban nga mga vlogger nga mo to. Dason isa ka bes nga nang nakakita kami sang gin-vlog bala nga talaba bala sa online. Ang bala kundo grabe ang grabe makakatak sang viewers ang sang talaba.
Mutugin ng bakos pa nga kung okay si mo pa yung ma-vlog man ta, testingan ta. So bali daw last year lang sir, do wala pa kami waka 1 year, manog 1 year pa lang kami subong nga March sa amon nga pag vlog bala. Manog 1 year pa lang ka mo? Oo, sir, sa March. Sa March nga ini. Oo, yan daw Okay. March 28. So which means 2025 kundi ako magsala mo palang pag-umpisa sir. ninyo sang inyo nga pag-vlog kag as of the moment Sir Carl pila na ka vlog inyo followers. Bali amon followers gali subong sir sa amon nga Facebook profile ko kay mo nagidamon ging gamit tabi. Bali 212k na siya. Wow. Tapos ang sa amon nga Facebook page nga Capiz Oyster Farmer 23k. Okay. So bali may duha ka mo ka Facebook pages. Yes sir, yes. Ang imo nga personal nga account Oo. kag ang Capiz Capiz Oyster. So ano ni siya may separate man ini siya nga videos. Oo, Ini sa sir. Capiz Oyster Farmers. May ara man sir ang kay Papa. Ang sa iya lang gid akong ginabot nga video. Okay. Pero what about sa imong nga account, sir? Ano ni siya, sa talaba lang gid ini siya nakafocus sa pagpanguha sa panginason or may iban pagid? May nga iban pa sir content? sa sari man no. So anong mga content pagid aside sa pagkuha ni tatay sang talaba sa pag-harvest niya? Example sa tong last time mo lang gid nga content ni Papa ang mag-harvest kami magsakop. Tapos ning ang subong ginahaluan na namon sir kung mga amo na labi subong ang gapabring me kami tapos kung magkadto kami sa mga ginakadto namon bala nga lugar. Dati wala kami ga video sa mga open nga lugar do sa dagat lang gid kami. Oo. Pero subong hambal na kon i-try taman kay basi mas dira pagid ta makilala pagid bala kung biskan sa public ma-video kita mo to nga hambal kon hindi lang dapat tanan sa dagat kita ga video kag puro talaba dapat kinanglan Dapat sa sa mga duta open. naman. Oo. Dapat sa Kinanglan luta man, oh. naman. Moto, So ang ginobra yung bring me. Oo, tapos sa isari man sir, yung lugsugapon sa mga Valentines kung ano man namon nga ano. So napanghatag ka mo sang talaba, sang Valentine's. Ay, oo, naghatag kami kagapon sir. Wow. O tani may mapabring me ka mo de. Mapabring me siya Sir Carl sang talaba sa Spirit FM. Anyway sir, kay malito naman kita kay Tatay Jose. Tay sang san o kagidya tay nag office nga mag-race no sang talaba. Sa ano nga tuig ini siya? Ang talaba sir dati, nag-umpisa ako pagtapos ng Yolanda. Damo ginasaya nga butong ang nagkala. Ano sa to nagkalabali, gindala ko siya sa dagat sa pwesto sa ako nga tatay. Pagkatapos ito yung pang-usok na mo kayo bawal man kita mag-staking sing dikit. Kay ginasita man ta sa mga aton nga barangay. Ang ginhimo ko pang baral-baral ko lang baging pang kural-kural. Pag abot sang 1 year na ani ko siya daw 700 plus kasako. Wow. Pero barato pan talabasad to, 120 lang ang sako. Ang sako 120 lang, ay kabarato no? Oo. Pag abot sa to nga time, sabi daw diretso na, amo nang ginhimo ko sa nga sentro nga pangabuyanan kay ginbilin na sang ako nga tatay sa akon bala. Kay wala na sing iban nga nag-aasikaso, ako na lang. Pagkatapos ang gadugay, doon nagamahal. Sa subong ang talaba, hindi ka pareho sa to nga una nga dagko gina siya. Okay. Pero yan da ining similan dagko, may gulugag may kag ang talaba subong damo na sing similya nga nakadikit-dikit kay ang dati nga talaba sa labno lang ginasa ng limpyo ginasa ginabras-brasan pa na sa sadto. What do you mean tay nga sa labno lang ginapulot nilang na Ginahagap na sa tubig. hindi apras subong abi nga ginabuta do ginakulture nga ginabutang sa butong di ba latay nga nagadikit lang siya. Bawal ang butong. ano yun na? Ano lang yung mga kutiba na tugtog tapos kung Oo, tumubo na siya magdulodagko na. Oo. Pang utod-utod na sa namong kag pang butang sa matig ang lugar bala. I see. So digtugid nag mismo nagumpisa kag hasta subong ginaobra nyo ini siya nga business. Oo. Oo. Sa karon. Hasta sa karon. So ano ni siya tay, di ba may mga kalabanan kita sa mga diri mismo sa Rojas no or sa Capiz nga may dagat kag may sa sanghaan no? Sangha. So din kamo inyo nga ginabutang ining talaban ninyo tay. Sa dagat ini bala ninyo ginakuha or sa Ang talaba namon sa dagat kaysa malapit sa baybay mo. Okay. Tapos kay kun ang talaba naton malapit sa baybay ang aton nga ginapakabit nga talaba dapat pakabit man siya kay ang current sa tubig babaw dalo mga agi niya sina.
Okay. Wala sa naganabaw. Tapos ang ginaobran sa namon pagka wow na sa mo kay panghalin mo na sa mo hindi na sa steady ginangasta ginasdaya magdugay. Kay kung kingkuhaan naton ang isa ka lugar, balikan na naman nato kay para diretso ang aton nga pagpatubo kapag produkto. Pag-harvest. Oo. Oo. So sa pagpatubo kung pagpa-harvest ni tay, pila ka bulan inadlaw mamanay bala nga makuha mo bag-o mo siya i-harvest tay Jose ang talaba. Ang talaba namon pag abot siya sang mga 4 ka bulan, dagko na sa ginautod na sa amon kay lagbong. Okay. Pero ang tuod gid nga harvest ang talaba, gaabot sa 8 ka bulan bago mo sa harvest. Pero lapit isa ka tuig, no? Oh, lapit ginasa. Okay. Pero mas madasig siya magdagko kung ara siya sa labno. Kung sa labno. Oh, ibuta sa ining matig-alam bala nga lugar. Kay kung sa mahumok mo sa ibutang patay na sa. Kaya nagalain iya nga korte kung ara sa labno nga Okay. madasig sa magdagko kaya ito yung pagkaon niya nga ano mo. Hay, paano ang lasa? Lain man balatay ang lasa sang talabag ang gikan sa baybay kag ang ining sa sanghaan, may diferensya bala sila nga duha. Sa mga lugar-lugar nga natilawan namon, may Oo. ara sa nga lain-lain nga Oo. diferensya sang sabor sang talaba. Oo. May ara nga talaba nga ining do mahumok siya masyado ya unod bala. Okay. Biskan half cook lang? May ara man niya nga medyo maganit-ganit na sa nga klase sang talaba. Mm-mm. Pero ang sa kudyan iya, damo na klase ang talaba sir mo. Mm-mm. Do kadamo ang nagatubo nga tabay ng horseshoe tawgon. Horseshoe. Oo. Oo. Tiga subong sa sinaw. Mm-mm. Muna sa madakmol na iya nga kag dagko siya unod. Amo nang species nga ginabaligya o kung ka gina-culture man diri sa Ibisan nga. Oo. Tatay Jose, no? Kaya nami, no? Sa pila na katuig tay. Nga pag binaligya mo tay, masiling bala naton nga sustainable siya, sige-sige bala ini, nakapaayon bala ini siya sa kabuhi ninyo tay. Ang talaba, sustainable gyud na siya kay Okay. siyempre depende sa hugod naton. Correct. Kay ang talaba nga gin culture, amo siya ang gingamit ko pagpa-eskwela sa akon nga kabataan hasta sa karon. Kay siyempre akon sir anak kay 4. Okay. 26 ang panganay, 24, 17 tapos 16. Pangadwa si Sir Carl. Amo na sa pa-eskwela sa ila hasta sa subong amo manggihapon. Ang amon nga gina kuha dito para ibaligya. Pang kabuhayan sa sulod sa balay, tanan-tanan na siya. Pambakal-bakal sa inyo nga mga kinanglanon sa sulod pa ni Malay. Oo. Tay Jose, oo. Sa imo man niya, Sir Carl, sino nagtulod sa imo, Sir Carl, nga buligan ko si tatay, pinaagi sa pag-vlogging. May ara ka bala nga, kumbaga, inspiration nga agi na obra nyo ang subong ang content creator or creating sa video sa social media. Ang naggakuan lang gid sa akon dati sir nga para mas madasig kag mas mapadali ang pagbaligya sang papadali ang pagpaubos sa amon talaba kay dati man nabi halos kuan hindi gid nauubos kay ning isa lang gid ka bayar among ginatagaan. So bali ang man sa akon nga i-post namon sa pagi social media. Kami man nga sa akon man kami di mama sa akon man nga akon man nga partner kay siya man dabi ang gabulig man sa akon bala advice nga mo na ipagi social media. Tapos akon mga di mama man wala man sing iban nga sir kay sila kami man lang man ang nagkuan man bala nga magplano nga ipagi na lang sa social media kay basi dira makapapresyo pagid kita. Kay kung hindi naton pagpagi sa social media nga dira lang gid kita sa isa ka bayar ang lansa aton nga kondra hindi kita ka paano bala sir do tawag So nga isa lang niya ka buyer inyo nagahawid sa inyo before, Sir Carl? O sir isa lang gid ka bayar ang gakuha dira sa amon dati. Isang sinako nga talaba. So kung isa lang ka buyer, which means makapagusto gid saya sa kumpila, Oo. no? Ang iyang presyo Oo. sa inyo. So kesa si Mambalaton nang pala perde man kung mo sina. Tama. So sa imo yatay naghambal kabi nga hay nga man ibutan ta gidabi sa social media o kunano ano sinang imo reaction tay sa nagambal si Sir Carl sa imo nga vlogger kamo nga duha. Ang umpisahan sininamon niya sir, wala kami naga-vlog. Okay. Tapos paagi naman sa social media kay ang buyer gimanamon may nagasulod nga mga buyer. Kaso lang yung iba nga nagbakal sa amon, ginakuha lang mo na item sa buwas ang bayad. Hindi na hindi Tapos na nagabalik. thank you.
Oo. Tapos ang nag-March 28 nag-umpisa kami magpakita sa social media. Nagdugay-dugay man siya daw abot sang 3 months. Okay. Pag abot sang 3 months, may nag-follow man niya sa amon nga gusto sa talaba. Umabot sang 70K. Ang nag-follow dito sa amon talaba. O, kadasig. Oo. Oo. Pero hindi pa kami na-monetize na kasi may mabudlay magpa-monetize mo. Oo. Pag umpisa sa dito sang 3 months, ang amon nga ginobra ni Carl, ginpakita na namon ang pag-ubra sang talaba, Okay. pag-harvest, Oo. kung pila ka bulan, kung ano kadagko. Pag abot sa sang mga 6 months, 6 months na to. Pero sa 3 months, 6 months, damo kami da mga mga billion views na nga nakasulod. Yes. Tapos damo man basher. Oo. Grabe. Oo, hindi ka na malikawan. Makaluluya man kung kisa hindi maayo ang ginano sa aton mo. Istoryahan ta na karon. Tapos pag abot sang 6 months, Mm-mm. naka 120K followers kami. Oh, wow. Dito na kami na umpisa na monetize. Pagka monetize sa amon, pagka sunod-sunod nga buwan, may ulo ambon man nga gamay. Yes, Ang gamay. Pandugang lang sa aton nga gina Makikita na kay Lolo Meta. Oo, may ara na nga gamay. Pagkatapos man sad to, sing ni Carl, sige, diretso na lang. Hindi na tamag muna ang ginubra namon ipalawak pagid namon ang ang amon nga luti bla ginalagaan pagid namon siya. Okay. So bali sa una pila lang na tayo inyo na square meter? Pila ka Ang gina-offer gidaya sir, Hmm. isa ka persona, Oh. 200 square meter. per person? Oo. Okay. Ina nga duta halin sa kay sino? Hindi isang gobyerno na sir. Ano na siya pribado? Hindi man sir kay dagat na sa nga guwas sulod ang tubig. So Sa- okay. Hindi man siya ng gobyerno, hindi man siya sa pribado. So kung sinong malapit dira nga naga-star ka kung gusto mag-culture, pwede. Oo. Mo na siya. So may mga permit ka mo lang sila nga gina kuha o kung ano. Ang ginakuha namon gina-issue sang barangay lang sir sa Okay. amon na business permit. Okay. Amo lang na sang sa amon ginahatag. So sa kada fisherman or fisher folks, isa lang 200 square meter ang ginatanyag sa inyo. Okay. Sa karon, Sa karon ang kasi siyempre may mga anak ako, ang mga anak ko nakakakuha man sila sang 200. Mo to Okay. na na namon siya diretso na pag para isa na lang kapag culture sang talaba kag yes, pagbantay. oo. So ang matabo sinadason naglapad-lapad ang inyo area. Lapad. Oo, sang inyo nga talabahan. Mm. Oo. So sadto gani no, speaking of mambal naton nga damo sa inyo naga-follow Sir Carl kag Tatay Jose sa inyong social media, hindi malikawan ang bashers no sa social media. So karon, ano nga mga na-encounter nyo nga basher mo siguro kay Sir Carl Anay nga do nagpasakit kid sang imo buot kag ano nga pag-bash ang ginhambal sa inyo ni Tatay Jose, Sir Carl? Bali, ang amon lang gidabi sa to nga pagbash. Hindi man sabi ibang gabash man sa amon mo do lapit man bala nga kanon do pamilya man. So pinamilya. Oo. So kisa do kalain na pamilya pa ang Oo, nagapabutong sa idalom. Realidad ina no kisa sa aton pagpangabuhi. Oo. Sige sir. Gahambala ka mo nga ano ning tawag sa tang mga kinaong-kaong ka mo saging ginatubang ka mo sa kamera way kapakauya-uya ka mo mga muna bala sir. Do kalain lang pamatian. Kumbaga do sa inyo Oo, abi. do insulto bala Wala nga. man niya sa amon no. Oo. Kalingawan malang. So medyo masakit no sa Aha. side nga ina. Sa imo yatay Jose ano imo sini nga nabatsyagan sang ginabasa mo ang mga bashers. Sang isa ka beses sabi sir na may nagbash sa amon dito na ang amon suba ining mahigko tambakan sang basura. Kundi hindi na kuno gahawid ang talaba. Siyempre ang talaba sir naanod lang niya si Milya. Kung sa diin siya makakanto dito lang gina saya madikit. Pero ang nagbash sa amon sadto, gin videohan man namon lugar kay pakita sa iya. Pakita namon sa ila nga area amon suba. Hindi lang aya ako ang nakakabuhi dire gapaningwa. Bilog kami nga barangay, nagabaligya kami sa talaba pakanto sa iban nga lugar. Gani amon nga barangay kag among coastal alaga namon na sila ya. Ginapamulot namon ang mga basura kag mga plastic daya. Especially man kung kaisabala kung may tig-ululan.
kag kung mambalbala naton nga kung mabaskog ang balod, nagaanod malang na iya naga libot-libot malang na dira, so hindi man niya ay nga dira na permanente, Oo. no? So sa inyo yatay ang ginakuha nyo lang sa dason. Ginakuha. Nasulod mo sa sako. Inasulod Nadala sa sa sako. higad. Mas mayo. Kay Faragod hindi na siya maglapta pa. Mm. No? So sa pag-atubang nyo tayo sa mga bashers, masiling bala naton tay nga magapadayon sa gihapon kamo sa pag-vlog apisar sa sining nga mga bashers. Kung sa ako lang sa ipadayon gihapon kay kami naghahatag sang ihibalo sa mga tao nga nagapamangkot sa amon kung paano magpatubo, paano magpadagko, kag ang pag-dispatch sa atong nga produkto. Yes. Damo nagapamangkot sa akon kung paano gapatudlo sa iba, hindi lang diri sa aton sa lain nga lugar, party Samar, nagapamangkot sila kung Mindanao kay ang talaba Kaya, dito ining hindi makapatubo sa ilang nga lugar. Ang ambal ko lang sa ila, kung mabaskog gidya ang balod, ang pinaka mabaskog ang current sa tubig, hindi gina maghawid ang Oo, kay talaba. Kasi siyempre anod kasi maanod. ang similya sa talaba, lava lang na sa daw sipo lang sa ngatin. Tuod ka. Makita mo man na sila kung gasimilya ang talaba kay nagdikit din sa nga daw lava sa. Oo. Tapos may ara man nga pamangkot sa ining lugar. Nagapatudlo sa kay amo ang gamiton niya kung man bla sila kung mag meeting sa ilang ginahimo nga talabahan. Ay wala mo nag-comment ng kusing gamay kay siyempre ang ako na experience mo lang siya ang ako. Correct. Oo. Hindi niya singhan nga ako o naga-seminar ako wala. Pero talagsa lang naka-seminar man kami pero ginabawal ang mag-seminar may mga bagay nga ginabawal sa suba. Oo. Na dapat nyo lang likhawan. Siguro ba sikag mapreserba man ang tubig, mapreserba man ang inyo kalidad sang talaba. Kay masiling kita pag-abot diya sa talaba, ibisan ang nagabalandra. No? Dira sa kudyan, damo dira nagahilera no sa siya istante. No, hello sa aton mga viewers sa Facebook Live. Meron kita dira nga 66 viewers sa subong nga hapon. So salamat geb kay Ma'am Maricon Castuera sa Capis Adventurist Vlogs. Mayong hapon katambayan. Jenny Ledesma idol ko no. Ma'am Darien Ma'am Darien Joy de Ocampo. Mayong hapon ma'am. Kay Sir Ray Alianza Baria. Good afternoon sa inyo kay Ma'am Helen Baldissimo. Kay Ma'am Angel Baris Albay. Hello ma'am, mayong hapon. Sa kay Ma'am Pinky Ann. Si Capis Trend. So thank you so much sa kay Capis Trend sa pag-support man. Kagambali Sir Edward. Mariano Magabolo, no? Pabayin nyo lang ang mga basher, mga idol. Importante sa yun nyo kung ano ang matuod sa inyo kabuhi. Padayon sa gihapon, sa gaba lang na sa kabuhi ang mga bashers. Correct. No? Sa gaba lang na sila. Kabiskan man sa aton, isa sa aton, biskan gani nga dira ka lang naga-pungko, nagatindog, may basher ka. Diba lang, how much more nga kamo, kita gid kamo sa bilog nga Pilipinas kag sa bilog nga kalibutan tay Jose. Sa imo man niya sir, ano nga natun-an mo sa subong balang pag-vlog mo nga mambal naton lain ako sang una kag nagbag-o ang subong pagpangabuhi namon sa subong. Subong nga biya nang nabulig gid sang vlog sa amon ning do bale kung hindi man gid sing dakong ginakita sa vlog pero ang nakabulig man ng vlog sa amon no, sa amon nga sample ning nakabulig man siyempre natural lang gakita man ng pag-vlog pero hindi gid dako pero nakabulig na siya sa pangadlaw-adlaw namon nga kinahanglanon sa mga needs bala namon kag sa mga kung gusto ni Papa kung tong iyaway sa cellphone subong nakabaka na sa cellphone. Wow! Congratulations, Tay. Kag may mga nabakal man kami nga mga bagay man nga halin sa pag-vlog kag hindi lang kag isa pa una-una sa tanan ng gapasalamat mo ko sa Ginoo nga kung hindi tungod siya hindi kami makaabot sa muni nga sa dress subong namon nga ginatindogan na. Yes, so muna lang gid ako ginapasalamat kag sa amon mga followers ning kamo man ng rason kung nga man ari kami diri subong. So, padayon lang tani kamo magsuporta sa amon. Kagdamo sa mga supporters yung nagapamati sa subong sa inyong nga istorya. Kay kisabi, amo ni ang purpose ng programa naton nga mambash lang kita sa aton isig katawo, pero sa likod sang sining kabuhi, sang sining aton man nga mga utod nga nagabakas
sa likod sina, sino sila, no? Ano sila, sang bago pa sila nag-vlog. Samo sini ang purpose. Ikaw naman, tay, masilin bala naton, tay nga nagbago, ang imong nga kabuhi, nag-umpisa, ikaw sa pag-vlog upod si Carl. Sa akon man, may mga nagbag-o man sa aton kabuhi sa karon. Una-una, dutay lang kuya mga kilala sadto nga time. Pero sa karon, maskin din kami nga lugar, may nagatawag idol, may nagapa-picture. Kag nakabulig man sa amon ang Facebook kay kami may mga tagsa-tagsa sa aton, may ginabulig man kita sa aton nga mga kapwa bla ka pero wala namong ginapakita. O kung may arada ka nagapangayo sing pangbakal bulong sa bata, gahatag kami pero yan dala ni namo na hambal kay siyempre sekreto lang hindi naman naton dapat ipabugal ang Yes, ginahatag naton sa ila. So, kumbaga, kung nagabulig, hindi man nga kinahanglan gid, nga iwaragwag. Ipakita naton. Yes, pero sa mga naga-picture sa imo, tay, nakikibot ka man kis ano? Oho. Nga, subong damo na, kakilala sa kay Tatay Jose. Siya, gidya bala, Sir Carl ang bida, no? Sa imo nga videos, no? All the time. Pero ikaw ya, Sir Carl, ano ka man, nagabulig-bulig ikaw kay Tatay Jose, nga pag-harvest o kung ano pa dira. Sa ning valid dogid kami ng harvest kaso kung pagtapos na mo harvest na ko pa videohan ta ka. Muna to no Okay. brahon no. Kaso hindi hamon halos na pupukusan ng pag-vlog sir kay siya pagtapos mo harvest kay damo man order kay lutoy-lutoy ka man muna nga kapoy-kapoy ka man balaw. Tapos hindi ka na halos ka dumdum ay lain man gid kung pukusan mo gid nga mo nilang gid ato no brown Correct, ma-content vlog lang lang. kita Tapos okay yung- man niya. Tapos ninyo pag ibaligay, kanugod man. mo gani sir among ginano muna nga mo lang gid na kon. So sa inyo yaman bala, Tatay Jose, ikomparar mo ang imo nga pagbaligya sang una, kag sa subong, ano tayo, nagtaas-taas ang aton nga kita. Ang sadto kay diya sa kung kita nagahatag sang talaba sa aton nga pinaka-buyer, Aha. ang talaba niya gaabot na sa sang 800 to 1,000 ang sasako. 800 to 1,000. Pero inang mag 800 o 1,000 isa kasako, iban ang gasolina, sakwat na sakwat na sa mo. Tag 50 ang bayad sa sako. Sa kada sakwat, 50. kada Ay, sa kay mabugat kasako. gid man abi, no? Oh, mga 60 kilos na Oo, say. ay, kabugatan. Ay isang naghiwalay kami sa ila kay siyempre hindi lang kami ni Carl ang ang naga panalaba. Damo Okay. kami, sobra mga 20, sobra Oo, kami oo. 20. Kung sa buyer ka ginaagawan ang sako. Muna nga naghiwalay kami sa ila, kami paagi naman sa social media, nag-click man siya. Do nagdamo man kami sing mga amigo kag mga nakakilala sa amon. Nagtaas pa among produkto. Okay. Ang sa amon lang yang duwa. Oo, sa inyo lang yung Mm. So sa ano ni siya tay? Sa subong bala hindi pa man season subong sang talaba or season na anong nga binulan no? Ang mambalaton nga season sang talaba. Ano ni siya seasonal ini siya or every day, every time pwede ka harvest? Bali, dati, dabi, ning do ginabase naman, sang kada bulan lang bala, sir, seasonal gidabi kay halos, ginahulat naman magdagkaw gidang talaba, nga bago harveston. Subong abi, kay tungod nga ginakulang naman ang talaba, halos adlaw nagigid kami harvest. As in. Baskin hindi gid dagko ang talaba, sir, gina-order gyapon nila. As in. Kay grabe ka dahog subong abing talaba. Ano Kay, siya in demand gid siya. baskin gagmay pa lang okay lang basta ang unod tambok mo na lang ang gina-request ng mga buyer Oo. natin. Basta importante ang sa sulod yung tambok. Mo lang gid na yan. Mo no? lang gid na, sir. Oo. Hay sa imo ya Tatay Jose, ikaw parar mo sang unang pag-harvest nyo kag hasta subong madamo na wala subong tayong gina-harvest nyo every day. Ang dati namon nga harvest sadto. Masulod na nasa sabulan sang Marso. March kasi mga piyesta na sila mo. Oo, kadamo. Especially subong nga summer, Oo. kadamo sang mga March, ano. April, May, June. Mm. Hasta na sa 4 ka bulan sa tuya ang pagbakla sa talaba nga makusog. Oo. Kaysa subong ang talaba wala na sang seasonal. Kaya ang tawo subong 50 pesos makabakal ka na sa talaba sudan. Correct. Oo. Ang isda 200. 200 gamay-gamay pa lang ina Ginoo ko. 300 na bala subong ang mga isda mahal na. Mahal na subong. 270 250 karon tay
Kaya nga kung masyado kataas ang ano sang isda nagadahog ang talaba. Kag isa pa sa pasulod ang bulan sang summer, mas madahog gina siya sa parte Iloilo. Kay kung pa-summer na siya, ang mga galuto sa higad sang kalsada, makaluto siya wala na ulan mo. Oo, correct. Wala na. Amo na sila. Tapos bala, sa mga restaurants sa Subong, damo na sang mga restaurant nga nag-offer sang eat all you can nga talaba nga mga seafood. So, may mga customers kamo nga kuha sa inyo nga mga restaurant. Nga halin sa mga restaurant ini, mayara ka mga customers sina, sir? Or ano ang inyo subong nga mga customers gid nga dahog ang inyo nga baligya, sir? Kami may ara kami nga suki nga nagakuha sa amon sang talaba the 3 times a week. Okay. Kaya ang iyang nga target sang iyang nga talaba ining unlimited rice pero kinilo ang may siya may parang daw restaurant man. Oo. Unlimited rice ang iyang nga target pero kinilo ang Talaba. baligya sang talaba. Okay. Muna nga I see. gakuha siya sa mga 3 ka bisis sa isa ka semana. Pero sa Iloilo na saya tricycle lang iya nga dala. Ginadala. Kason kuha lang diri sa kudyan. Ayos. Pero duha ka adlaw bago sa magkuha ga order na sa para matigan-an gisay namon sang para sa iyaw. Kay kung mag-advance, kung di ka mag-advance maka-order ka subong kuha mo sa pagkaaga, wala ka makuha kasi mas damo pa yung mga nauna sa imo nakapila. Hay sa kita ay man niya, Sir Carl. Nagapangayo ka pa sigapon kay kay tatay mo o kung may ara ka man niya nga separar nga sa imo man niya nga kumbaga kita. Bali, sir, ang amon, di ba, harvest ng mga midladlaw, bali, ang kita namon sa talaba namon, bali, tunga man kami. Porsyentuhan. Amon na, porsyentuhan kami nga doon. Oo. So, ano mo, pila imo 50% imo o kung ba si 80? 20 lang kay 50 lang. tatay. 50. 50%. So, ginatunga-tunga. Tunga lang. Ayos. So, hambal gani ni Ma'am Princess Dayan Bacolod Calanza. Hello, Ate Princess. Idol ko ni si Sir. Follower here. Ni Ma'am Princess. Si Ma'am Princess, may ano man ni siya, may farm? Oo. Nag-farm ini si Ma'am Princess. Sunod galing Ma'am Princess, ate. Ikaw naman ako ni guest, no? Next, si Ma'am Laika Maydor de Bulyag. Hello. Hambal ni Ma'am Pinky Ann. Dati, introvert si Sir Carl. Subong wala na siya nahuya. Something ika-proud na sa iya sarili is kabalo na siya makipag-istorya, makipaghalubilo sa iban nga tao. Money is just worldly matter. What most important is that what God develop within you. God bless always. Hambal ni Ma'am Pinky Ann. So sa imo man niya, Sir Carl, paano nakabulig ang pag-vlog? Sa imo personal ha, nga pagpangabuhi kag sa imo mania, Sir Carl. Bali, ang nabuli kalisang vlog sa akon sa subong sa akon kag sa hindi man sa akon baskin sa iban man no. So dako gid ang nabulig sang pag-vlog sa akon gali kay tumpisa sang nag-vlog ko ning bisin sa paggamay-gamay lang bala nga kita naton diri sa pag-vlog hindi man akong ginasulo na tanan mo gina-share ko man sa akon nga ginikanan ng iban no kay syempre ning muna lang kita mo ubraga panalaba pas ging gamit namon ng nag-vlog kami para gasalig kami sa income bala sir nga biskin ara ka lang sa balay pwede ka earn sang money nga ara ka lang sa inyo gamit ang cellphone tapos dako man ang nabulig man sang pag-vlog sa iban nga tao example ang mga wala idea kung paano magpatubo sang talaba kung paano ang proseso sang patalaba bala na. So damo man namon na bulig sa iban nga mga tao nga paghatag idea kag ang pag-vlog gali hindi lang ni sa basta nga mabidyo ka lang, makakuha ka lang spot da nga muna dapat ang mga words nga ginambal mo dapat makabulig man sa tao nga palamati nga gabyo sa imo. May matag man bala nga idea kag dapat sa aton mga ginaistorya diri dapat kita ning stricto kita kay may mga bata man kisa nga galantaw sa aton nga video hindi lang halos tanan nga mga may edad lang gid sa muna lang gid kana so dapat ang mga videos nga gina-upload naton is dapat for all no wala sang pinilian so wala man sang kay subong daan ang cellphone niya wala ya sang pinilian nga magamit may mga bata no bisan sino mga pwede bata, ang makagamit aware lang kita sa ginapangambal tabla kisa nga yes, so mga words
Yes. Ikaw bala tay sa imo nga sa pag-vlog sinitay, paano ini nakabulig sa imo personal? Ang sa pag-vlog namon, Mhm. kay siyempre kung ga-vlog ka, may gamay giman kasi nga ano. Mm-mm. Dako ang nabulig sa amon, nagbago ang amon nga ano sa amon nga pangabuhi. Mm-mm. Ang iban nga gusto namon na hindi namon nabakal sadto Mm-mm. sa bulig sang sang Facebook, Mhm. nabakal na namon. Halimbawa, ay gusto That's namon good. ni Carl nga pila ka adlaw mabakal ta na. Pero nang matuod sa. Ay, oo. Di ba? Nagmatuod sa mga bagay-bagay nga gusto namon nga baklon nakukuha man namon kung amon lang nga duwagin na tinguhaan. Kung kaisa bala mambal kita nga kung imol kita, wala gid sang may nagasapak sa aton. Tama, Wala sir, gid sang tama, may naga ano sa aton. Pero kung ara na gani kita sa sitwasyon nga may ara-ara na, dira na lang may pamilya kita ginatawag. So realidad kis asang kabuhi no? Sir. Nason nga dapat nga magbakas kita sa aton kaugalingon man nga panindugan no. Ti sa imo man tay sa inyo nga pagpangabuhi nga mahambal naton ng hamasiling naton nga halin ikaw sa imol no nagtinguha. Anong lesson tay nga butang bala nga makasiling naton nga natun-an mo halin sang una tubtub nga ginadala mo subong. Ang mga bagay nga naano nato sang una Mm-mm. iba na sa subong. Kay sang una nagalakat kita sa alagyan, Mhm. halos wala ba nagawa sa paksay mo, pamilya mo lang. Mm-mm. Sa karon, biskin din kita nga lugar, may mga may mga amigo lang ang mga Yes. nagkakilala sa aton. Pero kung ano man ang amo na abutan sa karon, gapabilin man gyapon kami nga ato sa idalom. Tama. Mm-mm. Wala may nagbag-o sa amon. Tama. Pero pag abot sang oras nga may gakinahanglan man sa aton, kung masin gamay-gamay lang, kumasarangan man naton nga man hindi pwede. Correct. Kumbaga, sang una na eksperyensyahan man naton nga kasubo sina nga wala-wala gid no. Pero officer sina wala kita nakatakha nga magbulig. Kumiara man kita. Tayo no. Sa imo man ya, Sir Carl, halin sa imo siguro nga pagkabata, Sir Carl, ano natun-an mo sa imo nga kabuhi nga ginadala-dala mo gid subong. Pareho man sang kay Papa, sabat nga kung ano ka sang pigado ka hasta kung kaluyan mga sa pila kadlaw nga mag-angat-angat ka man, amo ka mangyapon, di ka lang magbag-o sang imo nga ugali, no? Kay amo ginang importante ang ugali sang tao mo kaysa sa kwarta. Kung Correct. sa example labi makakwarta na gid man. Yes, oo. Mas importante kay gyapon ang ugali sang tao kaysa sa kwarta. Ay, kung kaisabi, syempre sa mga katauhan naton, Oo. ginabag-o sang kwarta Oo. ang Tao. ang batasan. Which is dapat kita sa ulihin, di ba? Sa ulihin naton nga paglakaton sa sini nga kalibutan, ang mas importante inang may ligasiya ikaw nga ginahatag sa iban nga tawo, hindi sa kung sa kilala ka tungod sa kwarta lang. No? Okay, hambal ni Ma'am Clear Garde Bernaldez. Shout out Capiz Oyster Farmer. Thank you sa manamit kag tambok nga talaba. Ayun. Hambal ni Ma'am Hit CM Vlog Idol. Ayun. Di sa inyo man niya, sir, paano nyo napepreserba ang manami kag matambok nga talaba? Wala nyo na gina-harvest na kung gamay pa lang. Sino pwede makasabat? Sige tay. Wala na sa namon gina-harvest kung gamay pa lang. Kaya ang kada lote-lote nga ginakuhaan nato sa talaba, diri siya nga lugar lantaw na sa nato kung dagko na ako matambok na siya. Paano tay ninyo ginalantaw? Kay kisabala, may magagmay nga shell nga talaba, pero pag bukas mo, tambok siya. Di ba? Ngara man nga magdako nga shell, pero pag gamay siya. So paano mo madeterminar? Ang amon sila nga ginaobra, kada lote nabuksan namon ang talaba. Hindi lang isa, duha, tatlo, mga pulo na kabilog. tuod. Mga pulo na kabilog nga talaba ang imo nga buksan. Kung sa Okay. diin siya ang maayo, kaya ang lugar-lugar hindi tananda nga lugar tambok na sa mo. Oo. Lantaw ginasa namon ka gina-monitor namon na sa adlaw halimbawa diri kami mabakuha, ginabuksan na nila namon. Tamo ang nagabyo sa amon, ginahambal kami nga kanugon sa talaba kay pagbukas ginahaboy lang mo lang siyempre. Oo, nakita ko to. Nga naman sa inyo, hay na, asulugin haboy man. Oo.
So, Ay, amo na gali. Kaya hindi mo natin makuha sa isa ka lugar. Kaya ang talaba, wala na sa gadungan, panimilya. Oo, gani. No? Ini nga side, halimbawa, ini nga side, Mm. mabugnawan na sa dira nga lugar, manimilya gina. Siya, pero ang iba niya, hindi pa nasa nga lugar. Muna nga, Ano ang nanamian sang talaba? Malamig nga tubig o kung mainit nga tubig? Di ba may ara na kisa kung syempre, kung summer mainit na for sure. So ano ni ang gusto nga weather, temperatura sang talaba tay? ang talaba, mas madasig sa magdagko, Mm. madasig magtambok. Mm. Kung ang dagat may halo nga, halimbawa may dagat mataob sa maabot siya sa Oo, tubig. Oo. Paghubas niya yung tubig bila do may halo-halo nga tabang nga gamay. Dira siya okay. nga madasig gina siya magdagko nga parte sang ano sang talaba kung may ang tubig niya. Mm-mm. So dapat dumay halo man siya sang tabang. Mhm. Oo, so para at least ang iya nga pagtubo kag ang iya sini siguro nga unod tay, Mm. mas matambok siya kumparar lang nga puro dagat. Amo na siya tay. Oo. Pero kung bulan sang March, Oo. April, Mhm, May, mhm. maskin puro na saya dagat, tambok na saya. Nga Kaya amo bulan. ginaya season siguro Mm, bigya tay tambok, no. oo. Kay tungod summer. Oo. Oo. Okay, I see. Sir Carl, ano pa nga mga gina-expectar naton nga mga videos kaupod si Tatay Jose? May ara pa bala ka mga plano nga mga videos pa nga pag-obrahon? Sa subong amon lang gid ginaubra pa lang yung magmukbang-mukbang pero gapanom kami sang madason pa gid kung ano pag nga mas makakuha pag attention sa amon mga followers da kag mga wala pa nakapalo no. Yes. So wala amon lang gid subong idea yang ano ang pagpa-bring me. Kaya do bilang bulig naman sila kag ning amon nang like, comment, share kag mapili kami sang pwede matagaan no. So muna pa lang gid subong amon na isip ni Papa nga kaya ang pagpa-bring me abi namon sir dira kami ning ginakadtuan namon sila nga lugar sa Amo Panay. kinsa Oo. galikapad, Dason nga pa-bring me kami muna ay kung amon iban nga followers ning gasunod sa amon wala sila kabalo nga pa-bring me kami ginatagaan na lang sila namon sang talaba dason do bali do pasalamat naman bro sa ila nga ano pag-follow So sa mga amon. pila ni ka ano inyo nga ginadala-dala nga mga talaba, plastic na siya bala binalde. Bali ginatakos na namon sir sa balde bag-oy butang namon sa plastic kay una-una sa to nga pagpa-bring me namon tatlo lang gid ka putos among lagin try namon diri sa lugar man namon sa pakadto Roas man. Ay ang balamon do kadasig do didto namon nakuan pagid base nga damo magaling ka suporta sa amon nga ano Yes. mga tawo nga So kadamo no, kadasig sang paghambal nyo nga bring me din ini nga lugar. May tugma. Damo ka mo usually mga followers, yung mga farmers bala. No, kalabanan sa mga followers ninyo, mga farmers o kon mga curious about sa talaba, no. Basta gani makasiling ka ta talaba tanan ginagutom na. Oo. Sa imo man niya Tay Jose sa sining nga pag-vlog mo ninyo ni Sir Carl Lester, masiling bala naton Tay Jose nga mas manami subong ang pag-vlog kumparar dati. Sa ako na eksperyensyahan niya kay sa subong mas maayo subong. Kaya ang pag-vlog naton nagahaylo sang mga tawo lang bala para malantaw ang aton nga ginahimo, mapanami naton. Pero sang na ano na kami na ano na yung ang amon nga Facebook. Naghimo kami sang page. Okay. Ayo amon ni ang Kapis Oyster Farmers ang ginhimo namon. Sa sulod sang 3 ka bulan na monetize. Masyado kadasig. Kadasig sa pag-monetization nyo. Oh, Madasig, no? 3 ka bulan lang sa page. 3 months. Siyempre ang suporta sang mga ano naton daning mga followers naton sa aton mga followers nga solid followers nakadto man sa dito sa isa ka muna nga mas madasig lang siya kadasig na daan. Okay. Oo. So at least no natingwaan nga makabulig sa inyo. Wiskan gamay ang kita ya sa Facebook outside sa Facebook nga damo na nakakilala sa inyo. Pinaagi sa inyo nga talaba. Dito nagdamo pagid ang grasya nga nabaton no sa pamilya de Los Santos. Sir Carl, imo mensahe para sa aton nga mga tagpalamati, followers ninyo nga nagapadayon nga nagalantaw sa inyo nga vlog. Mayong hapon gali sa mga
followers namon dagag mga viewers namon subong sa live diri namon sa 88.1 Spirit FM Roas. Madamo gid nga salamat sa inyo mga idol kay kung hindi tungod sa inyo wala kami subong diri sa muning estado sa amon nga ginaanoan subong sa among kabuhi. Kaya gusto ko lang man magpasalamat sa mga tao nga gasuporta sa amon pero may lalo na una gid sa tanan kay God mga idol. Tapos pasalamat ko sa akon nga pamilya kay sa CBG Group, Kapis Trends, sa akon partner, sa akon bilog nga nakaupod nga mga vloggers man diri sa Roa City. Madamo nga salamat sa inyo kag God bless lang sa inyo tanan kag sa akon mga followers palangga ko kamo tanan. God bless you kag tanan hindi ka mo magsawa magsuporta sa amon. Ayun, thank you so much. Halin sa kay Ma'am Dulia Alaysa. Hello Jan, happy Valentine's. Friendly si Jaya. Jaya, hello maayong hapon. Watching from Ivisan. Proud Ivisanon here. Idol si tatay. Hambal ni Miss Jaya Valbares. Di nga ni si Jaya. Napakadto bala sa pakadto sa Basyaw. Ang unang barangay nalipat ako sa barangay pakadto pa Basyaw. So dira si Miss Jaya. Si Ma'am Pinkan, hindi nagbabago, hindi nagpapabago ng tao ang pera, kundi nire-reveal kung sino ang totoong siya. Correct, no? Habal ni Ma'am, Sir Albert Desales. Shout out from Panitan Idol. Hello, Sir Albert. Kag hello kay Ma'am Het Siam Vlog. Hello, watching from Manila. Mayong hapon. Type, imo nga mensahe sa ato nga mga followers. Una-una sa tanan, nagkapasalamat kita ko sa aton nga Ginoo. Kay siya gidya ang nag-lead sa aton nga kung paano kita sa aton nga pagpangabuhi. Pangadua, kapasalamat mako sa akon nga pamilya kay todo support man sila sa amon. Sa mga solid followers namon kag viewers ay wala man kami mahatagid sa inyo kundi pasalamat lang ang amon maibaylo sa inyo. Kung ano-ano man ang mapabring me natong pero tanan hindi matagaan ay ang makakuha ay okay lang. Yeah. Kaya actually ang matuod-tuod dira nga premyo sa mga viewers kag followers nyo tay ang inyong kabakas, ang abilidad nga gusto nila makuha sa inyo. Kag syempre ang pag-edukar ninyo sa ila nga magtinguha man afisar sang kabudlay sa pagpangabuhi, no? Sa din kanila tay pwedeng makontak o kung gusto nila magbakal sang inyo matambok kag manami nga talabat. Hi Jose. Sige, Carl si Sir Carl. Bale sa mga gusto gali magbakal sang talaba namo no. Dire la ka mo message sa akon nga Facebook account bale naga-reply man ko gali dira mga idol kaso lang hindi ko man isa-isa gid tanan na amadungan muna isa-isa lang kung sino ang nauna amo lang gid ako ang ginauna man nga gina-entertain so muna lang sa mga order nga wala pa tanamon na message lang kamo sa akon Carl Lester nga account kay kung hindi ka mapang replyan kung Damo nag-message mo, sir. Damo. Sir, kasong ibang reklamo gani ayun bala kung hindi man sila nakon isa-isa bala. Mapinsan gali mo na isa-isa lang gid. Reklamo sila kay kadugay. So pag-reply, okay. Muna lang gid. Ay, kay syempre ang stocks, no? Guys, stock na ba? Kay syempre ang ibang bultuhan na sila magbakal for sure. So amo na ang problem. Sa ako lang mo message. Yes, so paano ni sila ng Sir Carl? Pagbakal nila pwede ba sila kabakal Binalde, Sinako, kag kung tagpila? Pwede ka mo kabakal gali pwede gid sila sir magbakal bisin 50 pesos pwede man pero ang okay. amon lang ginapangayo dira ning lang advance lang gid order kaya Advance para lang. hindi igad kami suop kay mabudlay man na siya pangwaon ng talaba. So sa Binalde nyo pila, sir? May ara man kami 200, 250, may 300 man ang dako ng sir nga delo. Depende na sa size. Depende Sa sa balde. size ang balde. Taso kung sa Sinako naman, ang amon siya isa ka sako bali 1-1. Pick upon lang ina siya dira sa Kudyan. Pero may ara kami sir subong nga offer sa mga malayo bala. Sa Iloilo, Okay. 1.5 amon natag, amon na tanan sa tricycle kami na mabayad Okay sa na. series. Bali Okay do na. 1 man gyapon ang guwa niya bala. Kaya- sir. Gihapon. Kaya para sina, makadto ka de. So, mapagasolina ka man. Di ba la? So, doon ka lang. Siyempre, tiyempo mo. So, mo pagid na. So, mas maayo makatipid sila. Hindi na sila mag-travel. Yes. Kanami isang, kumbaga, strategy. No? Hambali, Ma'am Princess Maril Magseko, watching from Bungan Maayon. Mayong hapon dira sa aton mga kaalagad, mga ka-best friend, share the live lang sa aton nga mga ka-best friend, no? Sa ako naman, natunan sa inyo, Tay, Jose, kag Sir Carl, no?
wala siyang wala makatublag sa mga handom naton kung sa diin apisar sa kaimulon sa pagpangabuhi, apisar sa pagpakamalaot sa aton, basta nagapadayon may pagtuo sa Ginoo kag may pagbakas, wala gid makatublag sa inyo nga pagpangabuhi. So God bless sa inyo tay Jose kag Sir Carl, kapay nga magdamo pagid ang mga buyers sa nga inyo nga talaba, no? Sa inyo tiyempo kag oras madamo gid nga salamat. Maraming sir. Thank you. Thank you so much, Ged. Ato na pamatian si Sir Carl kag si Tatay Jose sa aton nga palatuntunan. Isa ini ka inspiring stories nagikan sa aton mga vloggers, no? Magabalik kita sa dili lamang madugay. Maka-offod nato ng aton nga isa ka dinapit nga bisita. Partner, ano tagaro anay? Ma-advertise kita sa dili lamang madugay No, Philippine Standard Time. We've got 8 minutes after 3 o'clock in the afternoon. Please stay tuned and stand by. Hey, yeah. Mga katambay, it's your DJ, DJ Bay. Woohoo! Welcome sa tambayan ng good vibes at inspiration. Tambayan ng ibayan sa 88.1 Spirit FM Rojas. Linggo na naman, halina't makinig sa kwento ng buhay, pag-ibig at awit, tawanan, hugot, minsan may kilig, hatid ni DJ Bay, tunay na good vibes. May musika, aral at saya, bawat salita, puno ng pag-asa, kasama si Lord sa ating programa. 88.1 Spirit FM Rojas talaga. Tambayan ng bayan with DJ Bay, pangmasa pang Diyos, hatid ay saya today. Spirit FM Rojas, your Sunday home of faith. Tambayan ng bayan, feel the grace. Tambayang bayan, yeah, yeah. Kasama si Lord, tayo'y masaya. Music, kwentuhan, inspirasyon. DJ Bay sa linggong edisyon. Yo, katambay, halika na sa hapon ng linggo. Makisaya, mga kwento ng buhay, inspirasyon, pag-ibig, pag-aasa at dasal ng totoo. Kahit anong pinagdadaanan mo, laging may Diyos na kasama mo. DJ Bay ang iyong kakampi, good vibes at faith sa bawat awitan. Tambayan ng bayan with DJ Bay, para sa Diyos, para sa tao everyday. 88.1 Spirit FM Rojas City, hatid inspirasyon, saya at biyaya. Tambayan ng bayan with DJ Bay, para sa Diyos, para sa tao everyday.
Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga dikalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Yan ang araw ng saya, nananapit sa musika. Hayaan nating dalhin tayo. Ito ang ating sandali mula sa radyong katabi. Mga awitin ng ating buhay. Ang sarap sa tenga, sa bahay, sa eskwela, sa opisina. The best, itong kabarkada, Spirit FM. Buddy, the best buddy, the best buddy, the best buddy. Kaalagad, nakapoy ka na bala? O kung ba sinasubuan ka na? Hindi magkabala ka, normal lang ang makabatsyag sang kasubong sini. Gani, iyari ang pila ka mga simple nga pamaagi, agod liwat nga magbangon, magihom, kag magpadayon. Una, mag-inom sang tubig kang magpahuway. Kahibalo ka bala nga makabulig ang bastante nga pahuway, agod ma-recharge ang lawas kag panumduman? Bisan sa lipot lamang nga break, dako na ini nga bulig para sa imo nga ikaayong lawas. Ikadua, makigaangot sa mga pinalangga sa kabuhi. Tawgan o kon kamustahon ang pamilya o kon abyan. Inibangod laindid ang pamatsyagan kung may nagapamati sa imo. Simple nga istoryahanay apang dako nga kasulhay sa pamatyagan. Pangatlo, magguha kang maglakat-lakat. Bisan gamay lamang nga tion sa guha, maka-refresh sang panumduman ang preska nga hangin kag silak sang adlaw. Hindi magkalipat nga magpasalamat sa bisan gamay nga bagay nga may ara ka subong. Kag sa katapusan, isulat ang nabatyagan. Ang pagsulat isa ka maayo nga pamaagi, agud ibuhos ang kasubo kag kakapoy. Siling gani, hindi man sara nga ihambal, mahimo naman nga masulat. Tandaan, abyan, wala ka gaisahanon. Ang tagsa kaadlaw, isa ka panibago nga panugod. Gani, tatapon ang kaugalingon, magsalig kag hindi magsungka. Kaya na kaalagad, Sa kakapoy ukon kasubo, masami nga may paglaom, magpahuway Pilipinas! Ang sarap sa tenga, sa bahay, sa eskwela, sa opisina. The best, itong kabarkada, Spirit FM. Buddy, the best buddy. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga dikalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo.
sandali mula sa radyong katabi, mga awitin ng ating buhay. Ang sarap sa tenga, sa bahay, sa eskwela, sa opisina. The best itong kabarkada, Spirit FM. Buddy, the best buddy, the best buddy, the best buddy. Oras sa Pilipinas. Banwa, 19 minutos na ang nakaligad sang alas 3 sang hapon. Mayong hapon sa liwat ng mga kaabyanan. Kag at the same time, kamusta ka mo dira? Nakapamahaw na? Kapamahaw ka to, sir, sa sagwa, sir? Kaya po sa gaman ka. Okay. O kung basta ginakolbaan ka, sir? Medyo ginakolbaan si sir. Sige. Hello, anay sa kay... ay lang ha. Aso lagat-lagaton ining aton comment. Kay Ma'am Erlinda L. Villa. Good PM 88.1 Spirit FM. Always kita ko nagapamati kag galantaw sa live sa inyo. Especially sa Mass Everyday watching from Barangay Mulet, Hamindan, Capiz. Thank you. Hello sa kay Ma'am Erlinda Villa. Kag of course, salamat gid sa pagpamati, Ma'am Erlinda, no? Kag sa aton nga mga programa dire, no? Sa 88.1 Spirit FM Rojas. Kay Ma'am Ruthie Altamea, watching from Yanay Sigma. Mayong hapon, Ma'am Ruthie, kag dira sa aton nga mga kasimanwa sa Barangay Mianay Sigma Capiz. Kamusta ang Mianay, no? Kamusta ka mo dira sa subong nga hapon? Low bat ang atong nga monitor. Partner, palihog man ako. Thank you, Gid, sa aton nga monitor. Ayun. So, sa subong nga hapon, makaupod na naton sa aton nga programa diri sa 88.1 Spirit FM Rojas, kag nagdaginot diri, no, sa aton nga estasyon. Sir, salamat, Gid, na hibaluan ko bala, sir, nga ang imong lugar kalayo pa. Sang imong na ano ni siya, nga nahalinan, no, mga kaalagad kag mga ka-best friend, no. So sa makaupod naton sa subong nga hapon, ang isa ka vlogger man nga nagikan niya sa Banwasang Maayon, pero to be more specifically, iniya siya sa barangay Kinabunglan po. Kinabunglan. Maayon Capiz. Maayon Capiz. So kung halin ka sa Banwa, pila ka minutos or oras ini, sir? Pakadto diri sa Banwa, mga 30 minutes. 30 minutes kung halin sa Banwasang Maayon. Oo. Okay, so malayo-layo pa, no? Malayo-layo. Ang kay Sir nga ginhalinan. Makafood na toin, diri live na live si Sir Aaron Vlogs. Ayun, mayong hapon, sir. Mayong Kag hapon, sa imo nga pagpanamyaw. Mayong hapon sa tanan na pinagig kay DJ, sir. Sa 88 po. Sige pa. Dito sa 88.1 point Spirit FM Roas. Madamog nga salamat sa pag-invite sa akon, sir. Kay labi nagigatan niyo ko sa akon mga followers dira. Ag labi nagid sa mga supportives ko. Guys, ari na ako ang ginahulat niyo sa FM Roas. Ayun, thank you so much, Gida. Sir Aaron, sa imo nga pagtambong dire sa subong nga hapon. Kag paga-estoryahan talang manya ang imo nga kabuhi, pinaagi man sa imo nga pag-vlogging, Sir Aaron. Pwede good, sir. Pwede, Gid. Pwede good. Ay, kaya kung hindi, maulit na lang ko. Okay, pwede, Gid ang ni Sir Aaron. So, si Sir Aaron, pila ka na gani, sir? 20 po. Ay, bata pa si Sir Aaron, no? So, saan ka nag-umpisa sa pag-vlog, sir? 1 year pa lang ako, 2025. 1 year old ka pa lang, sir? 1 year po. 1 year pa lang. Opo. So, that is, 2025 pa ako nag-start. ano nga bulan, sir? Start ako sa pag-umpisa sa pag-eskwela ko, sir. Kay mga
May, mga dira sir. Naga-start na ako da vlog kay sad to nang plano ko kay hindi man nabi sir kay sa tanan nga mga content creator ang ginapangita quality yung mga namin nga camera. So ako ni padayon ko man Japanese kay blurred ako ang camera kay ako mga supportive mga best friend kay mahilig ako sir sa mga nature trip. Nature. So, first mga content is all about Nature po. nature. So, sa diin nga mga nature, ini Sir Aaron, ang ikaw nag-vlog. Sa mga spot po nga manami nga mga busay do sa amon nga mga Sa maayon. sa maayon. O, din dira, sir, ang may busay, ginakadtuan nila sa mga tao, sir. Yes po, wala mo nagakadto nga mga sikat man mga vlogger diri sa Ruas. Kapis po. Sa diin nga busay, sir, Sa Mananaya maayon, Falls po. Mananaya Falls. So, Yes o, po. din nga barangay, sir? Nang sa ano na, sir sa banda sa Hibaka. Sa Hibaka, ho. Nakakadto man kita dira. Kag sa din nga na, The Little Baguio. Little Baguio po. Di, sa Hibaka man, ano? Opo. Tama, Little Baguio. So, sa imo man niya, sir, nga pag-vlog, sino nagtulod sa imo, sir, nga mag-abi? Magsulod na lang ko sa vlogging, while nag-eskwela, Sir Aaron. Nang mga ano man, mga family ko man nagatutulod man sa akon. Si mama, si papa, tama gid. Si mama pa thank you gid kay supportive na sila sa akon sa pag-vlog ko. So ang nagatulod sa akon sa pag-vlog ko si mama kasi si papa ipadayon ko lang kuno kay sa pila kadlaw ba si dira ako sa diin ako makalabot. Naman sa mama sa. Oo, correct. Bis kan diin ka man padulong, you are still there. Yes po. No? Di sa imo man niya, Sir Aaron, sa pag-vlog mo bala, Sir Aaron, mambalbala natin nga nakahatag ini sa imo sang inspirasyon to do that kind of vlogging, Sir Aaron. Yes po. Madamo gid na nakahatag sang inspirasyon po. Sa tungod sa mga ginahimo, inaano man nahimo ko man sa kay sad to, madamo ako ginabuligan man upod ko sa Maayon Content Creator Society. Shout out sa inyo dira kay grupo ka man di Maayon Vines. Grupo mo si Sir Maayon Vines. Yes So, okay, po. last time si Sir Maayon man diri ang akon nga na-interview. Opo. So, may mga activities ka mo, Sir Aaron. Yes po. So, sino ginagtulod sa imo, Sir, nga magsulod ikaw sa vlog? Nang ginawa ako mismo po, ako mismo ang nagsulod sa pag-vlog ko kay feel ko may talent ako sa pag-vlog sa mga sa kay ko man nakita ko man sa iban nga mga vlogger na expire man ako sa ila pagtulok nga pag-vlog sila nakalabot sila sa mga subong so ako mismo ang nagtulod sa kagulingan ko nga i-try ko akong best nga basta ini nga butang maka man ako. Yes. Sa subong, Sir Aaron, pila naka-followers ang may ara sa imo nga Facebook page? Ako na followers pa lang subong 21k followers. At least taas na, no? Yes po. Damo-damo na ang imong followers sa subong man niya, Sir Aaron. Sa imo man niya, Sir Aaron, sa pag-vlog mo, ano nang mga encounter, ng mga challenges ang imo nga na-encounter along with? Madamo gid ako na counter mga challenge. Like una-una mga basher, mga challenge na sa himo sa pag-vlog. So damo sa ako nag-bash yung mga susubos pero okay lang sa ako, normal. No. Usually nang ginabash nila sa imo, ginabash sir. kita. Ginabash ako nang tungod sa mga vlog ko kay sad to balaan, nag-vlog ko mga kalain ng camera, nag-vlog ko daw kay maburo na akong camera, hindi man wala quality. Wala quality. Ang imo nga video. So that's why ginpang bash ka. Bash ako. Tungod sa sinao. But of course, ano nga lesson ang imo nga natunan, Sir Aaron, along with that nga pag-bash nila? Sa ako natundaan sa ila, mas confidence pagid ako nga magpadayon pagid. Kay nang like sa akon nang tanan dira man kita umpisa sa malubo pakadto sa mag-improve gid. So usually, Sir Aaron, subong ano nga mga contents ang imo gina-share sa imo nga mga followers? Sa ako na-share sa akon mga followers kay ako damo man ako may nag-invite sa akon kung diin may mga event kung sa diin may mga nature or like mga kadtuan nga malagmi nga mga spots, sir. So sa guest, ano na nga mga guesting, Sir Aaron? Sa mga sir, sa Kung may mga fiesta? Na, sa mga may okasyon. May mga okasyon, ikaw ka ng may guest. birthday. So speaking of guest, thank you gali sa Barangay Hulungaog, Pontevedra, Capiz, no, as being your host sa ilaman niya nga kapiyastahan, no, Vesperas
para sa Kabataan Night. So thank you so much kay SK Chairman Christian Mark Rodel Constantino for having me as your host dira sa inyong Got Talent kag Pasidungog 2026. No, thank you. Kag kay Ate Girly, hello maayong hapon. Sige Sir Aaron. Say mo man niya sir no, sa pag-vlog nimo. Paano mo na nababalance ang pag-eskwela kag ang pag-vlog? Sa pag-vlog, sa pag-eskwela ko, subong nag-stop ako, sir, sa pag-eskwela. Okay. Nag-stop ikaw. Opo. Kay may problem, financial problem. Financial. Ako naging na madula sa mga estudyante, balaan man na nila. So, Ay ako mismo, kayo wala man balaan si Papa sa mga adlaw-adlaw nga ginakitaan. So ako mismo nabudlayan sa ilo ni Mama. So ako na lang mismo nag-adjust sa so subong, ano ginaobra mo sir aside sa vlogging? Sa ginobraw gabulig ko kay Papa sa mga samon nga farmers, sa mga susubong na kay Papa kag gaado man ako gabulig sa amon nga kung diin may mga extra nga mga obra or mga sir amon na ako no. So ano nga mga butang ang imo ginaofra sir sa barangay ninyo sir? Sa akong inobra sa barangay namon kay malapad man amon maisan. Wow, asyendero. Asyendero si Sir. Sige sir. May mga may mga kalubihan, may kasapatan, sir. Amos na, sir, akong ginaabalan ng tito. So ano ka dito? Farmer? Farmer ako sa amin na barangay. So nag-fanom namin ikaw da sir. Kag syempre nag-ano ka sang pagtatap sa mga utanon, Yes, sir. sa mga kasapatan sa inyo man nga barangay. Hambal ni Pobreng Turismo, go Idol Aaron. Christine May Eslana Burlado, pa-shoutout from Uyapad. Di nga Uyapad nini. Sa di nga Uyapad, ikaw ni. Sige, sa imo man niya Sir Aaron, no, nga as a vlogger, paano nakabulig ini? Sa imong pagpangabuhi. Sa akon man, may dako man pagbulig sa akon, pangabuhi, subong ang pag-vlog. Kay tungod man sa pag-vlog, kay kung isang hindi lang gamay lang ang kita, pero ano man Japon, ang purban Japon, kay ang gamay lang ang kita ko nang hindi man like sa ibang mga vlogger nga masikat, pero dako gid ang bulig ang pag-vlog sa akon, sir. In what way siya sir nakabulig sa imo? Opo. Sang inilang sir nakabulig sa akon ng vlog kay sang inilang ko na-monetize. Oh, congratulations, no? So, pila man nimo ka bulan nga paghulat, sir, sa pag-monetize? Mga mga 4 months. 4 months, okay. Abi tudloy man nabi kami nga sa pag-monetize kung paano, para at least makita-kita man ng Spirit FM. Sa amon Facebook, wala pa kami na monetize. So, sige lang galing amat-amaton. Oo. Sa imo man niya, sir, no? Sa pag-vlog nimo bala, sir, no? Ano nga mga strategy subong ang imong kinaobra para magdami mo followers, sir? Sa akong ginaobra ng subong magpadamo followers, like kung gagay-gaya may sa mga trending, sa mga subong sa, pero dapat mag-create kita sa aton gid nga content, kung paano kita magsikat, kung paano maaliw ang aton nga mga viewers, aton mga followers, kag more followers pag gid maka-follow simo ag makakita sa imong mga content. And usually right now, ano nga mga contents ang imo, sir, nga gina-share? Ang ina-share kong isa sila mag-travel kung sa diin ko makadto. Napakita ko sila ang manaming spot ay manami dala nga spot gusto nila magkadto. Kag naag kag makabulig man sila kay kung wala nila nakadtuan nga mga spot nga manami nga mga nature, ara gid ako kuno nga mabalaan nila. Amo na, sir. So ano gid siyang una nato nga panumdumon kung ikaw naga-vlog, Sir Aaron? Ang una nato nga panumdumon sa akon nga pag-vlog kay nang araw permi panumdumon lang naton nga hindi safe lang kita permi wala sa sa pag travel una ganap panom kay syempre kay God kita tiwala. Yes, correct. Kag sa aton nga travel inta manubalan kung ano aton nga dapat safe always kag halong lang kita sa aton pag Ano ka importante, Sir Aaron, nga may vloggers nga kasubong mo subong sa sini nga panahon, Sir Aaron? Tama gid kay importante sa tanan ang pag-vlogger kay tanan ng sa diri sa ato sa Pilipinas as all do halos sa tanan vlogger. Oh, yes. Kay
ang sa pag-vlog sa iban nga mga parang duga balita man na sila kay tungod nga like sir sang sa mga baha gina-vlog nila amon ni subong kadulumon ang baha di sa amon ginaduga man sila nga napakita sa tanan. So kung kaisa sila man ang source ng information. Yes sir. Naso no, especially nga subong, tikadamo na sa mga camera. Yes. Damo na sa mga vloggers naton nga nagabulig no para maghatag sang impormasyon, Yes sir. maghatag sang mabalaton update sa sini nga lugar nga kung sa dinga ko kaisa makita nato sa vloggers tanda mo tong 100 years old na gali ining mga nga kauturan ta nga mga ate no wala sila gali na tanyagan sang gobyerno sang ilang nga 100,000 ng centenarya na bala kung gahatag kung 100 years old ka na sa vloggers pa nakita. So, yeah, dako gid siya nga bulig, no? Yes, Ano nga mga butang sa imo man niya, sir, para sa imo ha? Nga importante nga makabulig kita sa mga viewers nimo sa subong. So makabulig sa mga sa mga followers o sa mga viewers ko nang kung gaano man gahatag man ako kung na sir ga challenge man ako sa ila para kalingawan man nila nga sa akon nga content nga subong sina kay madamo man na nanamian man sa akon sa pag challenge ko sa pagbulig man service kan gamay lang bis makabulig ako sa ila sir. So sa imo man niya, sir, ano sa feeling nga ikaw nagkabulig? Tama gid sir ka sa akon kay ako mismo makita ko sa kagulingon ko sa una wala ako gabulig subong manami gid sa kagulingon o mas imo pagid sir na nang i-improve gid pag-vlog mga madamo kag sir nga mabuligan. So sa edad mo nga 20 no, Sir Aaron, no? Ano pa ang imo gina-aim sa imo nga pag-vlog? Ano pa ang gusto mo nga ihandom sa imo pag-vlog, Sir Aaron? Ang handom ko sa akon sa pag-vlog mas i-improve pa nga akong pag-vlog kag mas mas madamo pa ko nga may makapakita sa ila nga makaya ko. Kag labi na gid sa tanan ang sa amon nga sa amon nga banwa labi kay sa amon na sa maayon. So kung maisa ka nga i-vlog, sir, no? Sa inyo nga banwa, ano ini, sir, ang imo nga pwede ma-vlog sa inyo nga banwa, Sir Aaron? Ang i-vlog ko sa amon nga banwa tungod sa pag kanami isang pag-design sang amon nga mayor sa amon nga plaza ay isang sad to sir sa subong nag-improve bagid manami sa sad to subong mas manami pagid sir ang pag-improve sa amon banwa kay dako gid ina sa amon pag dayaw sa amon nga banwa dira sir sa maayon. So shout out sa kay Mayor Monmon Malapaho, no? Sa Banwas sang Maayon. Mayor, maayong hapon sa imo. No? Kag of course sa imo man niya, Sir Aaron, no? Bilang isa ka bata, no, sang mangunguma for sure. Ano nga mga lessons ang imo nga natun-an, sir? Sa ikaw, halin sang bata ka, hasta subong, Sir Aaron? Sa ako natun-an sa pag-farmers ni Papa, tama gid sir kabudlay ang farmer. Kay ang farmer sir, like kung ang inyo nga pananom kung may bagyo, may tag-ilinit sir, tama gid sir kasang sang mga farmers digto kay ang ilang mga tanom kakahuyos kay kag wala gid sir kita ang gisa. Kag sa mais sir wala gisa bunga ay sa init ag sa ulan sir. Kita ko to gani sa video bala kaalaga de Aaron, no? Nga ubos gid siya. Ang iyang nga mais, no? Tungod sa ilaga. Sir. So ano mga na-encounter niyo digto, sir? Mga subong sa sir nga mga encounter ni Papa digto isa pa na sa mga daga aglab ilagid sir ang ay di lang sa daga sir sang mga sa mga pispis sa mga sa mga palay sa mga mais. So mga mais nyo dira, no? Baw, kanugon gid ya mga kaalagad, no? Amo nang masubo-subo nga mihuras ang aton nga mga mangunguma diriya sa Pilipinas, no? Sila na gani nagahatag sa aton sa pagkaon pero do sila ya ang nauulihi. Kung may ara kita nga mga ayuda, no? Mga kaabyanan. So what about you man ya, Sir Aaron? Sa imo nga pag-vlog, no? Especially subo nga bata ka pa.
may gina-look forward ka bala nga vlogger nga gina-idolo mo gid? Yes po. May idolo po ako, nga vlogger. Okay, so sino ina siya, sir? Si TG po. Oh, si TG. Si Thailand girl, kabay nga ma-interview man nato, no? Si TG girl. Yes po. Tiri sa aton nga palatuntunan. Nga siya, sir. Siya kay dra ko siya natun-an, sir, ang sa sa mga nature kundi sa permiga kadto siya mga vlog. Dra ko sa nakakita or nakaisip nga mo na sinihimuon ko ang kay si TJ madawan sang na buligan man. So, si Thailand girl. So, what about man nimo ya, Sir Aaron, sa imo man ya nga pagiging mambal na vlogger, no? Yes. Ano nga mga sahi nga mga bashers ang may ara ikaw? And how do you manage your bashers in social media? Sa akon mga basher dira nang yung dama sa akon gambal nga about of gender mga sabong sina sir. Pero okay lang okay lang sa akon kay sila nila more basher, more viewers. Sila nila. Okay lang. Kaya dito sa mga ay na-manage ko ako na wala ko sir ginasapak sila, ginapabayaan ko lang sila. So, ano nga mga ways para gud hindi masakitan ang imo tagipusoon? Sir Aaron. Mga sir, para sa tanan ng sir, ginahambal sa mga basher, puro masakit sir. Oo. So, mga masakit, no? Mga So, paano man na siya gina-cope up, no? Mga ways bala? Mga pinaagi kung hindi ka masakitan. Sa sir, kung sir, ko lang, hindi ko masakitan sa ilang ginapanghambal sa akon. Wala ko lang sa isip nga, sir, wala ko lang ginapanumdum, ilang ginapanghambal bala, sir. Ginapalapos ko lang, sir, ilang ginapanghambal sa akon. Bala na, no? Bala na da sila, kung ano man yun. Bala na. Basta, at least ako, wala sa maginatapakan Oh, na tao. yes. Aside sa vlogging, Sir Aaron, ano nga mga skills pa or talent sa may ara ka? Sa vlogging, sa pag-skill nga sa akon, farmer gid sir, ang mga skill nga ara sa akon. What about talents? Ng dancing po. Dancing, oo. Hindi ba kita di ka pa dance? Hindi kita ka pa dance kay Sir Aaron. Pero, singing. What about singing? Medyo lang po. Medyo. Kaya pasampulon ta ka. Anong mga kanta ang imo nga ginakanta, Sir Aaron? Sa mga karaoke, po. Sa mga karaoke, gidya. Wala sa contest? Wala. Wala. Okay, mga sir? Mga kalingawan lang, sir, sa mga ages. Wow! Ga-ages ikaw, Sir Aaron. Ayos. So, may balak pa pala, sir, nga sundan ng imong pag-eskwela? Yes po, may balak pa po ako. Okay, nga man importante ini, sir. Tama gid na ka-importante sa katawang education. Kay amo na siling nila, kay kabudlay katama kung hindi ka kakatapos. Amo na kasiling ko nga kay mama mainingat nga pasukan, so ma-enroll ulit ako. Ano ka na nga year? First year college po. Din kaga ano ni siya? Ga-eskwela. Sa Pontevedra. Tiga ka sa Pontevedra ka? Or I mean, nag-first year college ka na? Opo. Ano ka nga, imo nga ginakuha? Education po. Education. BSed. Opo. Major in? Pilipino po. Makata. Isang Makata, no? Si Kaalagad Aaron, no? Taga-Kap sa Pontevedra man ako, sir. Yes, graduate ako sang tuig 19, charot. 2019, no? So, sa Kapsu Pontevedra, hello dira, no, sa inyo tanan-tanan. No, sino yung maestra, sino mo teacher? Si ang teacher ko dito sa kay Galen lain ang teacher, sir. Ang nyo dean. Oo, dean, sir. Dean nyo si Sir Rodel. Yes, Rodel, opo, tama? opo. Mayong hapon dira, sir, kag sa tanan ng mga deans, administrator, naton dira sa kay Ma'am Casa, mayong hapon sa inyo dira tanan-tanan. Sir Aaron, no, ano nga lesson ang imo nga natunan sa imo nga pag-vlog? Ang nilisa na tatunaan ko sa akon pag-vlog kay mas damo gid sir nga lesson nga na ko sa akon. Kay tungod sa akon yung mga agyan, damo gid sir na agyan ko sa akon pag-vlog. Ano mo na agyan, sir? Tulay? Expressway? So mga challenges, Yes, no? sir.
ang imo nga mga naagyan, Yes, no? Sige sir, mensahe mo sir sa imo mga viewers, supporters nga nagapamati sa imo Sir Aaron. Hello po sa mga sa mga followers ko, labi na gid sa amon barangay sa Kinabungulan Mayon Coffee. Shout out gid sa inyo. Kag labi na gid sa upod ko pirmi sa akon nga pag-vlog sa mga friends ko dira, kay Ruchi, kay Kathleen, kay Jumel. Shout out sa inyo dira. Labi na kay supportive ko nga best friend man ara sa guwa. Ginopdan ako gid sir para adto sa inyo. Oo, so ayos. And of course, sa imo dira sir nga pamilya, nga for sure nagapamati gid. Yes sir, kapamati. Kapamati sa bong si mama. Hello dira sa maayon, no? Kag of course, sir, siguro sa imo, sir, paano nakabulig ang Ginoo sa imo, sir, nga pang-adada nga pagpangabuhi? Dako gid sir ang pagbulig sa ni Lord sa amon. Kay biska na naman ka budlay ang amon pangabuhi sa uma. Gina-bless man kami Japon ni Lord. Ano man nga butang sir. Yes. So, ag syempre, siya ang inyo pala inggiran sa tanan-tanan nga pagpangabuhi, no? Ano pang gina-expectara sa mga followers nimo, sir, sa imo? Gina-speaker sa akon nga mas mag-improve bagid ko no sa pag-vlog ko. Kag mas makita pagid nila ko nga mas ma-improve bagid sir sa pila ka adlaw. Sa imo nga oras, sir, sa tiyempo nga ginhatag diri sa Spirit FM Rojas, madamo gid nga salamat, Sir Aaron. Welcome po. Welcome always po. Thank you so much, Sir Aaron. Oras sa Philippines Standard Time, 44 minutos na ang nakaligad sang alas 3 sang hapon. Magabalik kami, magabuya lamang kita sang aton nga mga advertisement. Sa liwat, madamo gid nga salamat sa kay Aaron Vlogs. Thank you. Please stay tuned mga kaalagad. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga dikalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Kaalagad, nakahibalo ka balang nga madamo sang disgrasya sa karsada nga sarang malikawan kung kita ang mangin mahalong kag responsable nga driver? Tama ka gid, kaalagad. Gani, yari ang pila ka mga pahanumdom para sa luwas nga pagmaneho sa aton nga mga karsadahon. Una, masami nga mag-seatbelt. Hindi lang ini para sa driver, kundi pati man sa tanan nga pasahero. Bisan malapit lang ang pagbiyahe, importante ang seatbelt agud malikawan ang disgrasya. Ikaduha, gamiton ang signal light. Paanundom lang, hindi kita manugpakot. Ihatag ang insakto nga senyales bago magliko o kung mag-overtake. Para sa kaluwasan mo, pagsang kapareho nga motorista. Kag syempre, likawan ang paggamit sang cellphone samtang nagamaneho. Kung may importante nga tawag o kung text, magdulog anay sa luwas nga lugar bago ini nga sabton. Ipabilin man ang insakto nga pagpadalagan sang salakyan kay wala ka nagakarera pakadto sa langit. Magluwas lamang kung nagasako ka na nga mag-una. Likawan man ang pagbiyahe kung nakainom sa makahulubog nga ilimnon o kung tuman kakapoy kag napilaw. Ang karsada hindi tululugan o kung palahuwayan. Mas importante nga makapuli sang luwas kaysa madamo sang samad o kung bagras. Hindi man pagkalimtan ang mga pagsulundan tuhoy sa trapiko. Respetuhon ang pedestrian lane, traffic light, kag road signs. Disiplinado kita nga Pilipino sa karsada. Sa karsada, kabuhi ang nakataya. Gani mangin alerto, mangin responsable, kag siguraduhon ang tagsa kabiyahe. Drive safe, Pilipinas! Ini nga pahanumdom ang buylog nga ginadulong sa inyo sang Land Transportation Office kag 88.1 Spirit FM Rojas.
best buddy. The best buddy. The best buddy. Langga, ang oras, 48 minutos na ang nakaligad sa alas 3 sang hapon. Kag of course mga kalagad, you're still tuning in and listening here at 88.1 Spirit FM Rojas. Yan ang araw ng saya, nananapik sa musika, hayaan nating dalhin. Thank you gid mga kalagad sa inyong pagtutok, pagsubaybay diri sa aton nga programa, ang Tambayan ng Bayan. Mula sa radyong ka. Hoy, lapit na lang gid kita mag 20K. We are now 19,915 followers. So, ihatag nyo na ang 20K. Yes, lapit na lang gid mga langga. So, thank you sa inyo nga pag-follow, pag-share sa aton nga programa all the time diriya sa Spirit FM Rojas. Spirit FM. Kag at the same time, syempre, sa mga balita, mga misa, mga, fun-themed nga programa sang Spirit FM, salamat gid sa inyo pagtambay, ha. Wala inyo giginakalimtan ng Spirit FM. So, thank you very much, Sue. Kag ang aton nga mga kaalagad nga naka-standby man sa aton nga mga radyo, thank you, Ged. Kinakulabo sa kirasang tiyempo mga ka-best friends. So gani, I have to say goodbye na no, sa aton tanan-tanan, mga kaalagad. Yan ang araw ng saya, sa pangalan na lamang sang aton station broadcast team nga ginapungunan sang aton halangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bindico Diri. Ito ang ating sandali. Kag sa aton mahugod nga station manager, Reverend Father Mark Granflor. Ng ating kag sa aton technical director, Kalagad Mingming Wego, kag technical side partner, Kalagad Albert Pastrana. Ini naman ang inyo nanging kalagad sa pagtuo, kag pagserbisyo. Ini si Kalagad John Ray de los Santos, DJ Bay. Sama-sama together, always and forever, diri lamang sa 88.1 Spirit FM Rojas. Mayong hapon ka, God bless Pilipinas! Hey, yeah. Mga katamba